kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga utod kagabian kay Kristo,
Sa sining Sabado, ikalima nga simana, sang Paskwa, sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Kagaton man ginasaulog karon ang kapiyastahan ni San Eugenio de Mazenod, Obispo, kag San Cristobal Magallanes, Pari. Kagang iya mga kaupdanan, mga martires sang Mexico. Ako mismo ang magatatap sa akon mga karnero, kag magabayaw ako sang isa ka manugbantay nga magapahalab sa ila. Ako ang Ginoo, ang mangin ila Diyos. Alleluia. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Diyos, imo ginhimo ang obispo nga si San Eugenio, nga manugdumala sang imo santos nga banwa. Paagi sa iya mga pagampo, ihatag sa amon ang imo grasya kag ang imo amaynon nga patawad. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 15, versikulo 18, tubtob 21. Si Jesus nagsiling, kung ang kalibutan nagakaugot sa inyo, panumdumon ninyo nga ang kalibutan, nagkaugot sing una sa akon, sang sa inyo. Kung iya kamo sang kalibutan, ang kalibutan nagahigugma sang iya. Apang hindi kamo iya sini nga kalibutan. Kay ginpili ko kamo gikan sa kalibutan, tungod sini, ginakaugtan kamo sang kalibutan. Dumduma ang ginsiling ko sa inyo. Ang ulipon hindi labaw sa iya agalon. Kung ginhingabot nila ako, hingabuton manila kamo. Kung gintuman nilang akon pulong, tumanon manila ang inyong mga pulong. Himuon nila initanan sa inyo tungod sa akon ngalan. Kay wala sila makakilala sa nagpadala sa ako. Sa liwat, aton pamatian si Reverend Father Jacob Segurula, priest in charge sang St. Francis Xavier Mission Station, Barangay Miranda, Hinigaran, Negros Occidental, Diocese of Bacolod, para sa iya nga reflections. Mayong aga, Father Jacob. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa aton mga tagpalamati sa kahanginan. Update nyo naman ako karon sa pagpamalandong sang aton Ebanghelyo. May isa kahulubaton nga nagasiling sa Ingles. It is the rough road that leads to the greatness of heights. Sa pagtawag ni Jesus sa iya mga gintutunan, ang iya pasaan sa ila, nga mangin kasubong sila sa iya. Ang iya ginagyan, amuman ang ila pag-aagyan, kag usuyon nga dalan. Ang iya mga pagtilaw, amuman ang mga pagtilaw, nga ila masumalang. Ang mga kabudlayan, kag subuman, labi sa nga tanan, ang kamatayon sang Ginoo, mangin ila man kamatayon. Apang sa pihak sinitanan, ila ini mapanginbabawan kag malumpuwasan. Kaya ang Ginoo nagapasalig sa ila sang kadalagan kag kaluwason, batok sa sining mga bagay. Ang mga pagtilaw kag ang mga pagpanghingabot unay sa kabuhi naton nga mga Kristiyanos. Ang mga kasakit, kabudlayan, mga pagtilaw kag mga kadudulman sa sining kabuhi, patimaan man lang ini sang realidad sang tawo, ang aton gali kalibutan, napunan sang sala. Apang, ang mga ini, hindi mangin madinalagon, batok sa Dios. Ang magapangibabaw, amo ang gahom, kag grasya sang Dios. Kay una sa nga tanan, iya kita sang Dios. Sa pagtawag sa aton, sa pagsulod naton sa Ginoo, kag pagbiya sang tanan-tanan para sa iya na kita nga daan. Tungod sini, makasiling kita, iya gid man kita sa Ginoo, iya kita ginpili.
kaglabaw sa nga tanan pa saligo naton atong kaulingon ka mga buot. Palangga kita sa Dios. Ginihugma kita sa Dios. Hindi niya kita papabayaan. Gani iya kita tubtob sa katubtuban. Ang padayon lang nga panghangkat sa aton nga mangin masinaligon kag malinaumon sa sinang grasya, sa sinang pasalig sang Dios nga puno siya sang kaluoy. Siya ang magahatag sang tanan nga katumanan sang aton mga ginahingamo kag mga handom. Magpadayon kita sa pagbabakod sa atong kagalingon, kay ang Dios kaupod naton sa aton pagpanglakaton. Amen. Inspirado na naman kita sa sining nga aga, kag may pagabaluno naman kita sa aton pagpangabuhi bilang mga sumulunod sang aton nabanhaw nga Ginoo. Madamo gid nga salamat, Father Jacob, sa pagpaambit sang imo reflection sa sining nga aga. Hasta sa madason nga Sabado, Father Jacob. God bless you, kag sa tanan nimo nga mga hilikoton sa imo mission station. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikat sa takna nga alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition o pang Sabadong edisyon sa Platuntunan petsa 21 sa bulan niya sang Mayo. Ikatatlo nga Sabado sang ikalimang bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Good morning, good morning, good morning sa aton mga sakay sa aton butang pulamati sa aton sila mga kabombo sa kabuusan nga sulat sa Bacolod, mga sokay na ito na. Aga pa nagabulog tao sa mga kabanwanan kag sudaran sa kabuusan sa probinsya sa Negros Occidental. Welcome ta. Aga pa aton sini nga mga nagbaligya sa mga merkado naton, mga volunteer-volunteeras naton. Aga pa nagabulog tao sini Sabado. Sa pag-cater naman sa ila sila yung mga suki. Sabado nga adlaw, weekend magaminan. Damo nagapanindahan, damo nagaplano nga mag-outing-outing. Sining init-init karon na matemperatura naton. Driya sa kabuusan sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga manog pangapi naton dira. Mga senior citizen naton nga ra na karon sa na kamapuluyan ora sa makapihan sa aton sa mga merkado. Welcome. Good morning. Welcome diri pagpalagad sa Platuntunan Bombo Reports first edition. Of course, mga nakatutok live sa aton sa FBK YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan na makita na natin natin pagpangalagad. Sining kagahan sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Mga driver natin nga aga pa man nagabugtaw, preparar. Balik banat mo to sining nga Sabado. Sa pekula sang opisina, sa pila ka mga pribado nga kumbuyahan. Kag suman sa ato sining nga mga gobyerno nga talatapan. Ay kamusta na aton sining mga aton sining mga security guard on duty. Mga guard naton on duty sining matiyon sa mga pribado kag publikong ospital ko sa haraman daton gyapon ha. Mga kapulisan naton kag mga barangay tanod di pat membero nagaulo ligmat pa.
sa tagsa nila kay mga area of responsibility. Kaupo niya tagsa nila kasama doon sa aga niya si Bombo Dennis Rubicano. Mga balita, ngaton nga patamod balita ato ni Bolon sining aga pagpalagan siya pala tuntunan. Sa aton sining mga nagapaunayang mga balita lokal, Negros Occidental, nagapaguna sa may pinakadamo nga nadakpan nga most wanted person sa Bugos, Gawas, Visayas sa unang quarter sang siniya nga tuig. Samtang ang Bombo Radio Bacolod ginpili karon bilang AM Station of the Year sa 21st Believe Award na sa University of St. Lasal Bacolod. Hindi naman na katingalahan na. Kaya pila na kaya mga tinuig before pas pandemya ti araman ng Believe Award ya. Ginatagaan ya po pasugog ang Bombo Radio Bacolod bilang most listened AM station diri sa siyudad sa Bacolod, Negros Occidental. Sa balita naton sa palibot niya sang pungsod, ang Department of Health nagkonfirmar nga wala pa sang kaso sang monkeypox virus sa pungsod Pilipinas. Despite nga may mga na-record na nga mga kaso sa Amerika, kag pila pa ka mga European countries. Samtang nga Malacanang padayon nga nagapanindugan nga wala sang irregularidad nga nagatabo sa ginpiwat nga May 9, 2022 national and local election. Sa aton sinibalita iya sa luwasang pungsod ang Russia ginpauntat na ang pagsupply sang natural gas sa pungsod Finland. Kag of course sa balita naton sinampang baong aton sining Philippine team sa 31st Asian Game padayon nga naga-ani sang gold nga medalya. Ning aton sining weightlifter nga si Adeline Diaz nakakuha naman na sang dugang gold medal. Sa mga balita nga aton may balita nga aton kabutamod sining aga pagpalagan siya platuntunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 27 minutos na nakaligan sa tak na ang las 4 sa aga mga kemenan. Nakikita na yun antes sa tanong na mga balita tipo ni Bombo Grace Lobaton. May mga kaso man galising ko sang dengue. Diri sa pila ka barangay sulod sa Bacolod of course ang probinsya sa Negros Oriental. Malapit na kumlabot ang threshold sa mga kaso sang dengue. O after sang coronavirus, dengue naman kita. Pwede kita na makapilano kayo nag-kibot naman nga balita. Hindi lang niya sa Pilipinas, sa Bugos, si kalibutan. Ining kaso sang monkeypox virus. Magkabinan, ano ning monkeypox virus? Kaya kagabi, mismo ang Department of Health nagpanidugan wala pa sing kaso diri sa Pilipinas kaya damo naman ang nagkabalaka kay bangod may mga natukiban nga mga kaso sa monkeypox virus dito sa Africa kag sa pila karon ka mga European countries like sa France, sa Germany, sa Belgium mga kabinan ang monkeypox virus dili mo balaan subong giluwa ng mabalita nga mga balatian nagatuluhaw lang ang mga balatian sa pila ka bahay niya sa kalibutan kainis lang ko mga cases ng balatian tumalagsahon lang nimo nga do talag sa mga mabatian mga kibanan ining monkeypox virus guro bago lang mo ni kabate kung may coronavirus may dengue virus, so kung ano pa mga virus kaya katabo. So, ining monkeypox virus makabina, Pero di mo magkabalaka kay Department of Health naton nagpahig nga wala pa siya sang may positibo nga kaso diri sa Pilipinas ining monkeypox virus makabina Kung makita nyo na sa aton silang ginakuan, pakita nga malaragway sa aton sinifbik sa YouTube, amo na itsura sa isa ka individual or persona nga matapikan sang monkeypox virus doon habok-habok ang iyasin nga lawas bla duga tubig-tubig nga amot sa aton kinsa dumaram na katabo
nga nagabilog mga lawas likop na nga naghabok-habok mga kaminan mo nang itsura no sang monkeypox virus kung makita niyo ang atong flashbong sa ato sa FB kag YouTube channel no. Ang monkeypox virus no is ginakabig nga double-stranded DNA no zoonotic virus kag isa ka species sang genus Otroprobius no in the family Paxidae na mga medical term ni mga kaminan no scientific term ni isa sa mga tawag nga human pox viruses nga ginalakipan sa variola, complex kag vaccina viruses mga kaminan suno sa medical nga pagtuon hindi man sa kon direct ancestor akon ancestor sa ginatawag nga descendant sa variola virus nga amo ning ginatunaan sa smallpox life kini smallpox siya ang smallpox mo na sa atong gini anong isa ng daw makaiha gagmay mga kabinan so ining monkeypox mga kabinan may mga kuan mo na sa gila may mga ari mo na sa iyang remedyo kasi naton na-detect na ni may mga kaso ng giluntad o ara karon dito sa UK sa Europe kag sa Estados Unidos mga kabinan ano ini ang ang monkeypox virus mga kabinan sa tote of course mas ni monkeypox virus ina mga kabinan ang gatapik sa tao halin ini sa sapat mga kabinan ginakabig ini nga extremely rare disease ining monkeypox virus tumalgsahon la malaka lang kuan nga pagtuaw sining kaso kay ining monkeypox virus pakaisa kuno ni sa gitawag nga smallpox mga kabinan kung sa aton mo ning daw makaiha kag sa karon sinato na liwat naman ini nga na-detect may mga kaso na dito ya sa Estados Unidos kag sa pilapa ka mga European countries. Sa interlikdan lang nga Miyerkules dito sa Amerika may confirmed na nga gindala sa ospital dito ya sa isa ka estado subong man may ara man sa kaso dito ya sa Pungsod, Canada. Sa nagligad nga tuig 2021 duwa ka mga individual nga nag-travel gikan sa Pungsod, Nigeria dito sa Africa padulong sa Estados Unidos ang na-diagnose sining sabit man niya nga balatian monkeypox mga kabinan monkeypox virus kag amo ni ang ginkumpakron sa Center for Disease Control and Prevention sa Estados Unidos kay sa pagtuon ining monkeypox virus mostly makita dito sa West kag Central Africa dito gini nag-originate tungtong kamo sang Ebola virus dito man sa Africa nag-originate galing kiting Ebola virus sa triple kini kadelikado galing kay sa kulito doon na contain mo sa aton nga mga medical expert duman nyo late 1990s nagbuman nagduging man ng Ebola virus dito nag-originate man sa Africa ang lapta sa pinakabahay niya sa kalibutan prote do after pila ka years na kwan man to na pagar-pagar so ini man ang ginatawag yang monkeypox virus sa naton dito man nag-originate ya sa Africa magkaibinabis ini sa pagtuon so suno sa mga
otoridad mga initial symptoms na sa ginatawag ng monkeypox hinatang na nato ni nga kuan na ideya sa inyo kay base magurin mga bumla kay daw mo sa mga nagaginawa ng mga balita protein confirmar niya sa DOH nga wala pa di sing kaso sa Pilipinas na ining monkeypox virus ang symptoms sa mo may ara na siya sa incubation period 7 to 14 days na busilingon within that period kung matapikan ka within that days mamakitaan mo ni ang symptoms na ang kuan niya ang iya pag-epekto sa lawas mo incubation period ya ang virus na tapos mula sa dengue sa kuan sa coronavirus daw mo na 7 days no makitaan mo na may mga symptoms kana kung incubation period sa imo sining lawas na ang inisyal symptoms ang monkeypox virus na daw kangay man nga ginatrangkaso ka typical flu-like ginahilanat ka man may ginakurog ka man abig typical hilaton ka terbi hilanat ginakurog ka batya ka man sa pagpalanakit sa ulo pagpalang luya sa imo sining mga maskulo mga kaibinan tapos palamalhas ka swelling kag nagakurog-kurog lang imo sining mga kaunuran mga kaibinan mo ng mga simptomas kung mga mabatyagan mo sa imo sinilawas kung may ara ikaw sa ginatawag nga monkeypox kung contaminated ka kung piktado ka sang monkeypox virus mga kaibinan so muna mga pa sa virus kaya doplario lang sila sa simptomas mo mga kaibinan makita mo din ang imo balalawas ko butoy-butoy kung sa aton pa local nga term bilog-bilog kag may fluid sa sulod mga kaibinan kag tapos pulas palibot amo na kita ida sa sa aton nga mga picture amo na itsura sa isa ka monkeypox virus nga kung nagkutapik sa nagkontaminate sa katawo paano ini makalapta ma-transmit pala ining monkeypox virus nga balatian suno sa mga eksperto nga ini siya maka-transfer sa isa ka tawo pagi sa close contact sa isa ka infected individual mga kaibinan so pwede kung isa ka tao positive kung close contact mo sa posible matapikan ka man sa virus infection maka-develop after exposure sa broken skin. Ining wati kita mo doon may gabutoy-butoy na sa gabok, tapos mapusa na siya, may tubig, Di sa tubig arad ang virus mo kanug upod, Di maka-infect ina, no expose ka sa tawong may pang monkeypox especially kung doon nagalupok-lupok ng mga kwan niya, iya sining habok sa lawas da, maka-develop, maka-expose ka sa pwede mo na maka-transfer sa pagi sa mucous membrane, respiratory droplets, sa dapla, pwede man gapon maka-transfer sa katawo, infected body fluids or even contact with contaminated linens, kung may mga habol to siya, mga punda, mga kunano ang ginagamit niya, siyempre, yung virus to, matapik na to. Kaya kung nagabuka-buka, so kung guwa ng fluid sa iya sining habok-habok sa lawas, di ko nagmamahay na sabi, matapik ng virus, tapos gamito naman bawa kadelikado, base matapikan ka bang kuno sang nasambit sa nga balatian, So, kailangan galing ka may angay sining mga sintomas, kabakitaan na to, ipacheck tagin sa aton nga kwan, dalon ta sa ospital, ipacheck ta, ipa-confirm ta, kaya ti, kasi may araman niya sinting, ito mo na po, hindi ba na guro yung sining
makabig tayang makonsiderar na kaso sang monkeypox makabina. Amo na pinaka-initial lang, pinaka-basic nga ibaloon na impormasyon nga dapat nato na mahibaloon. Ang monkeypox virus can be a serious infection. Amo na sinaton with mortality rates from this type of monkeypox virus having been around. So gamay man nagali, no? Ang mortality rate niya, kung may aragin man magduging sa isa ka lugar, o kung may kaso din man si monkeypox dira sa isa ka lugar, ang iya siling mortality rate is 1%. So gamay lang tama. Suno pa sa mga medical expert nga ining kaso karon sa monkeypox sa pila ka mga lugar sa kalibutan ni sa Europe, sa Amerika, sa pila ka mga nasyon sa Europe, kag sa Amerika, sa buong sa Canada, may mga kaso ning sa Amerika last Wednesday lang na detect mga kabinan. So importante kini sa sa mga medical expert, common household disinfection can kill the monkeypox virus. Tingnan naman inlo kita, mag-disinfect. Kung ano daw mga disinfectant nga pwede magamit magkabakal o kung makapatay sining virus. Dugang pagin ka may impormasyon ang monkeypox virus nag-originate ang ngalan sini sadtong 1958 sang may nagluntad nga duwa ka mga outbreaks sang siling balitian dito iya sa Africa o kung natukiban ini nag-outbreak ini nga sa isang disease sa grupo colony sang mga amo mga kaibinan. Kung siningon sa amo gini-gini ang Ebola virus to sunod sa mga researchers sa una, halin man to kuno sa amo nga virus mo. Ining monkeypox so of course singalan brother monkey. Monkey binan so dito ni nag-relate man ang balatian dito iya sa Amerika. Especially most kilala ang kaso sa monkeypox first nga tawo nga na-record nga nagka monkeypox virus sa 1970 dito sa Democratic Republic of Congo. Diba? Masaling ka Congo ti Africa ini. Mag-inob lang sinato ng Congo dira ang Africa. Ti siyempre damo da kwan. Mga wild animals. Kaanga iya sang mga amo. The first detect, first kaso, 1970 dito sa Democratic Republic of Congo, apang after 40 years, ining kaso sa monkeypox, na detect naman dito iya sa pungsod Nigeria. Sa diin masobra 400 ka mga reported monkeypox cases sa tawo ang na-record dito sa pungsod Nigeria. Mga kabinan, tiga delikado sini po silang kay sunod sa mga eksperto, pwede man niya magkuhan, pwede man niya malikawan. Sang 2003 gani may 47 ka mga kaso sang monkeypox virus sa anom ka mga estado dito sa Amerika. Mga Amerika mo na rin katinlo, mo na rin kita mo mabalay sa Amerika. Do katinlo sa ila panimalay puti may mga mabalatian pa ganun kiti may matransmit gano'n nila, mga pila ka mga infected ng mga individual, presidente kung infected sa travel sa mga Afrika, nga makalaton siya, So muling sa 2023 sila to 47 ka mga individual sa Amerika sa anong estado ang naapektuhan si monkeypox like sa Illinois, sa Indiana, Kansas, Missouri,
Ohio kag Wisconsin. Nang mga kaso sa Amerika iya sang 2023 mga kaibigan. So muna ginapabalo nato na kasi nato na wala dapat ikalarma yung aton nga mga pumuluyo des Pilipinas kay wala iya sing kaangay sini nga kaso nga na-detect so far sang Department of Health diri iya sa pungsod Pilipinas. Importante lang guro bisan nga sa isang balatian importante lang nga sa aton mapagartani kun mara kita sa nga matinlo nga palibot personal hygiene ta kag of course maghalong gid mga iban lang magkadto-kadto sa like sila mga iba nato nga mga tourist nga naga-travel na magkadto sa ibang bayan sa kalibutan may mga vaccine in sila mo ginagapa-inject sila vaccine para sila matipikan sa anumang size ng balatian hindi may iba nga mabalatian nga nag-originate lang sa dira nga nasyon kung sa ga-travel laki ni mga turista naton kung ano pa nga mga travelers naton nga kung sila maka-infect nakakuha sing balatian madala pabalik dito sa ilang pagpuli sa ilang nasyon kaya dito posible nga magkalaton mga kabinan. Muling pinaka-latest sa nga na sining kaso sa monkeypox dito iya sa European countries, pila ka European countries sa Amerika, kag subong man niya sa Canada. May isa to sang kahapon gani sa Germany mag-report first case sang nasabit yang monkeypox virus. Amo na siyang pinaka-latest nga kaso sa monkeypox sa European country. Mga kabinan. Sa UK, sa Spain, sa Portugal, sa France, sa Italy, Sweden, may mga kaangay na sining mga kaso, mga kabinan, sang dito sa UK, sang tinilikdan nga May 7, ang mga otoridad nagkonfirmar sang 20 ka mga kaso sang monkeypox dito sa United Kingdom, mga kabinan. Manang mga kwan sa Germany, sa UK kadamo makibinan tiyan araw makita na sa aton gina-flash nga sa screen naton mo nang itsura sa isa ka tawo gamo nang panit nagabutoy-butoy bla mo daw kwan daw ko sa aton bla daw katol-katol nga mabuka ng panit open once a day on so kadelikado sila sing fluid gagawa dira kay posible da ang virus man nga makatapik makatransmit sa isa iya ka individual close contact sa individual nga may ara sini pwede mangin tunaan sa pag transmit pag-transfer sang nasabit yang virus. So di magkabala ka kay wala pa yasing kaso sini sa Pilipinas sa pahayag kahapon sang Department of Health. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 49 minutos na ang nagkalabay sa na ang alas 4 sa ngaga. This time ko ang na mga balita natipon ni Bombo Grace Lynn Lolabaton, mga balita nga natipon sa patrol sining kaagahon mga kaibigan aga pa po daw init ng temperatura sa piyak nga nakadeklara sang rainy season ng pag-asa pero kung adlaw ang bagangbang nga haring araw ang mainit naton nga temperatura ara gyapon ng batyagan galing pagkapon na pon damo naman pag sulong sa galom kag pagtupa sang lapta-lapta nga pag-ulan daw kada hapon pala nagkamanginadlaw nga pagkahapon niya mga alas 3-4 may mga thunderstorm sa pila naton niya kabahin sang probinsya sa Negros Occidental. Di kagabi gani di sa pila ka portion sa Talisay do nakatupa-tupa pang manipis nga pag ulan kagabi
Okay, kagabi ito, duga pa nag-uob man gani. Nga? Nakatop-atop pa pang ulan. Mayo man ito mag-ulan, at least, no? Magpagar-pagar sa mga pananom, no? Sang aton siniya nga mga kauturan. This time, maray na mga balita, ni Bombog Racing lubaton sa patrol, no? Kaso ini sang dengue, diri sa pila ka barangay, sudad sa Bacolod. Uy, balantayan tara man kay tig-ulan dan subong. As expected, 2022, ha? After 3 years, nag-duging ang kaso ng dengue mo. Based sa record, kung ba nyo, 2019, ha? Subong 2022, ha? Daw mo na ginlaw, mga pagsaka man sa kaso ng dengue, dahil din sa Negros, ha? Dahil sa Bacolod, ha? Daw worldwide naman yung natukiban, ang daw matamat naman ang kaso, ang saka kaso ng dengue, ya? Ha? Sa kalibutan. Why na si coronavirus? Si dengue naman ang nangibulos. Ari mga balita, pinapakit ka mo dahil mga balita mo dahil ni Bombog Gracelyn lumatakon sa patrol. Bombog Gracelyn, good morning. Kamin. Dennis, good morning. Kag subong ari kita sa adlaw sang Sabado, nga utod ta ang nagapahuway-huway subong mo Dennis gakatulog pakitungod nga wala sang opisina. Lubra bala sa gobyerno. So, Dennis, diri sa namtangan naton sa Dalan Lacson, medyo magahod na, no? Masako na ang dalanon. Madamo na gid sang nagapakadto diri sa siyudad sa Bacolod. At the same time, may man nagapakadto sa norte nga bahin sang probinsya. So, diri sa namtangan ko sa likod gagina madamo-damo di sang mga persona Dennis, nga nagahulat man, nagbantay mo ito papuli, no? Kay Friday nights? Yes, so, nagatagmation, no? Enjoy pala, Dennis. Pumay ko na yung Bombog Gracelyn, no? Kay as ato obserbar, malawig-lawig ng mga tiniyon, no? Sa imo ginatumod nga lugar sa ato tubangan sa stasyon, tinulungan sa mga nagligad. Kada mo ni Sabado sing kagahon pag ginawa dira sa mga lamaraw naton niya. Gali nagsanay, gilinaway, panghaboy sa botilyas talan, ha? After tagaan action sa police station number 3, at least, no, kada Sabado sing kagahon, katauhay sa mga lamaraw naton dira magpinauli do kabuot na sila po Bombog Gracelyn. Do kabuot malanggali sa ila subong Bobo Dennis, no? Do wala kita minabatian nga pag mo diri sa Gwa, no, malapit sa atong istasyon, so diin na isa diri ka anhan, no, night outan. So amo na Bobo Dennis, so subong nagapapuli naman sila. Ngari lang diya mga motor or siklo, mga tricycle kasi sa lakyan nga naga-standby man, no. So sa pila naton ka mga balita diri sa siyudad sang Bacolod, Bobo Dennis, kapit naman lang ang panahon sa tig-ulan. Actually, Bobo Dennis, subong di ko makita ang bulan kay tabunan kagalom. Kagalom? Yes. Kagabi kagabi Bombog Gracelyn, late kagabi doon nakatupa-tupa pang ulan sa may portion sang Talisay. Di magulugal umo nabi, may patimaan nga mag-ulan karon or basi silak o siyaring araw. Kamusta ang temperatura ang mabatsagya mas Bombog Gracelyn? Mapaang, mabulubog na or doki lang? Kagayina Bobo Dennis, early in the morning, no, mga alas 3 koro, paang. Ako na batsaga mapaang. Subong do okay na, medyo matugnaw na. But sa akon, siguro, Bobo Dennis, matugnaw sa iban, siguro paang sa gihapon. No? Lain man niya ila, mga temperatura sa ila, mga lawas. Kaya ipamangkot ko si Bombog Gracelyn, kaya hindi ko balog sa actual temperatura, kaya blok bugnaw mo ni sa ato niya ng source boost. No? Yes, bugnaw. Kaya di ba watsaga Bobo Dennis na ang normal or natural nga temperatura. Pero so kagwa ka, Bobo Dennis, siguro para sa imo, mangin mapaang. Ate, kuha na. Daw to siya na rainy season na kita declare sa Pag-asa almost 3 days ago. Pwede ba Gracelyn kung maguladlaw yun din pagyapon mo pagarang kainiton sang tsimpo, no? Yes, no? Siyari, saan nga papalapit na kitang bulan sang tigululan Bobo Dennis. Watcha kita sang pagkapaang, no? Bisan gani nga
nagagalo mapaang Japon so subong mo din so ang matsagan ko do ini nagidman tama kapaang pero kanina pagkakadto ko sa estasyon no pag ano ko pagaling ko sa boarding house ko o ginabalhas pa kuya mo. Correct. Takto na lang lepakon nga himo sabi mo alas 7 sing aga. Tapos yung pligo, may ka pa ka ilas bayo mo ka pamawlay ka naman kay ang kwan blasting dato ng temperatura ginato yung mainit gid, mapaanggid. Sakto na, no? Kaya iba, mamodernis, wala na lang yaga suksok sa mga long sleeves bala. No? Bisan mainit bala sa adlaw, pinapili na lang magsuksok sa mga, hindi bala maginot, ng mga panapton. Kay pagkatapos paligo, mamodernis, ginabalhas man dayon. No? Tungkol sa kapaangan natin nga nabatsyagan. So, subong mamodernis, dito sa punta bala, oh. Sulod ka wala sa shopping, siguro ni Mamodernis. Medyo maklaro-klaro ang langit. Pero diri sa aton hamtangan, sa Dalan Lacson, may galong gid siya. Galong pati. May galing mag-ulan-ulan sa karon kay itis na di bla mag-init kay dato siling nga kwan nga pamatsaga at temperatura naton kay nga to tay din naman guro ta kuan na kay ti bulan sa Hunyo tigululan na gimanaya mo bombo agresin galing kay ti pila naton ka obserbasyon bangod siling climate change sa rainy season pag init or summer season niya gaulan mo do di mo na mabalaan bla mapaktan gisakli ang tiyempo bombo agresin so na pag sila nga summer season niya ti mabatsagan mo gid summer gid kay the whole summer season niya talagsak lang ka batsyag siyang ulan talithi pabi so mga summer season ti ko sa may tiyempo yung huganas ang tupas ang ulan mo. Bumugris rin? Ada siya pa mo din. Wala. Ang mga tanong nila, especially malapad ang luta diri sa aton no para sa mga katubuhan kag sa mga katalamhanan ng diri sa Negros Occidental. So kaya galing no damo man sang gabalat siya go Dennis sa paggambyo bala sang tiyempo no damo sang mga diseases no nga nagabalik o nagatuhaw naman bala kag naga-increase ang number just like abi sining dengue mo Dennis diri sa syudad sang Bacolod nagtaas kita no sa porsyento balay kung i-compare naton sa ligad nga tuig 2021. So, Bobo Dennis, mera sa 58% no? Sa sining bulan sang Mayo, sa among nga tuig, Bobo Dennis. Kag may ari kita sang record or data sa mga barangay, Bobo Dennis. Diri sa Bacolod, kung sino di ang nagapanguna. So, ang nagapanguna, diri Bobo Dennis, sa ilang data, amo ang duha ka mga dalalagko nga barangay diri sa syudad sang Bacolod amo ang barangay Singkang Airport kag barangay Estefania. So these both barangays have 14 cases no while sa barangay Singkang Airport may isa ka patay. I think kay according kay barangay captain sa distrito ang barangay captain sa barangay Singkang Airport ng Dennis nga may isa sila ka casualty nga nag-edad sang 10-year-old nga lalaki sa bulan sang January no kaga tubtob sa sining nga Mayo may ara sila sang 14 tanan ka kaso both barangays ni so Dennis sa pagpakigangot sa duha ka mga barangay captains sang duha ka mga barangay di syudad sa Bacolod ang ila sining ginahimo subong mga preventive measures kaya nga hindi na magtaas ang kaso may aras lagi na patigayon ng mga meeting kag may mga monitoring team naging tukod para magtutok sa ila sining barangay no when it comes sa ilang pagpanguna bala sa kaso sang dengue diri sa syudad sang Bacolod. So ang ilang ginahinyo sa mga kauturan tao Dennis sa mga pumuluyo sa kada barangay nga mag-cooperate kay kung barangay lang no barangay lang mag-iwo Dennis wala gid sang nga tawag nga kaayuhan upon remedy sa sining pagpanguna nila
sa kaso sa dengue. So, ang ining 14 cases, hindi man siling very alarming. But, kaya nagapanguna sila, kinanglan mo Dennis, nga magnubo-nubo hindi na madugangan, no? Kay, siyempre, kung ikaw pala mo Dennis, makaagi sang dengue. Tapos, madengge kaliwat. Mga 3 ka beses. Kung sa 3 mo ka beses, mo Dennis, madengge ka, delikado na mo. No? So personally, kaagi man ko dengue, kag kalaing gidya sang pamatyaga, no? Once nga makabatsyag ka, no? Sang amo ni nga klase sang sakit, kag makapatay ini, no? Bomo Dennis. Yes, Bombo Grizzly, mo doon sang wala pa ng pandemic si coronavirus. Grabe man ang pandemya naton sang dengue sa bilog ng Pilipinas mo. Guro, kung tanawon ta, basta last year may mga kaso gimenta sa dengue, pero hindi not so much, no? Yes. Kasi ito natabasi na tabunan na blasang kwanaton, coronavirus pandemic naton, COVID-19 naton pandemic. Isubong nagtaw-tahaw na, nagnubo na gid gani ang kaso sa corona. Kung nakilala ko pas ninyo, oy, yan dabi ka na umanta after election is kaso sa kaso sa coronavirus. Yan daw lang nagwayas. Mong yan daw amat-amat ka nagduging ang dengue instead nga COVID-19. Bumbo, Gracelyn. Moged. No, moged mo Dennis, kinamigad ng mga tinuig, no? According magani sa barangay captain sa barangay Estefania kay barangay Captain Jerry Tingson. Sa naligad nga tuig naka-focus tayo sa COVID-19, no? Kag wala tanin na sapak ni ang dengue pala. But of course, sa kada barangay may ara sila sang mga pangaman man, just like Abi Bobo Dennis, ang fogging machine, no? Kag powder, no? Nga makapatay sa lamok. So amo na subong ang ilang ginagamit. Kag si Bobo Dennis, ining mga ginabatsyag ta nga sakit-sakit, no? Ang aton sa mga kauturan, magiho man bala, nilang barangay lang. Kay kung di ka magiho, bayan mga mahigko dira sa imo sa nga sulod balay, kag sagwa mi balaya, wala problema. Kaya ang mga katawhan sa barangay, o Dennis, nagalipot mo na. Kung focus kayo sa sulod sa balay, kung may mga mahigko dira, no, pamusagnan, no? O Dennis, hindi kayo pagbabayaan. Abat, aksyonan kita yun. Kay amo na, no? Higko kita. Kaya makapatay din sa alam, masali sa mga kabataan, tama mo Dennis, mostly mga kabataan ang nagka-dengue, no? Sa mga 14 cases kada barangay, tama mo Dennis. Yung mga Grizzly, marin na ganit kampanya ito ang DOH, matibla sa ligad, ito sa ligubipor sang COVID-19 na ito, nagpandemya kita bilang Pilipinas man sang dengue, no? Marin din siya tawag nga 4 o'clock habit, na? Ang 4 o'clock habit, na maning pagkaabot alas 4 nga po na Bombo Grizzly na maninlo kita sa atong surrounding, no? Sa gwa kag sulod sa atong tagsya kapuluyan, no? Kaya mo ni oras daw amo ni kuno guwa sing lamok, oh, inog kanila inog pangagat sa tawo para mag suyop sang dugo, no? Tes pagtibsok sang lamok sa lawas ta, no? Pag sulod na siya na sungo-sungo, abi na nga masuyop sa dugo, tiyan mo na may virus, no? Gasulod ang virus sa ato siling lawas, no? Da na pagi, o mo na nga sistema pagi, nga makasulod ang virus sa aton siling lawas, so dapat sugdan ta naman gumugugit siya ng 4 o'clock habit na ton. I'm sure mga katuran tao Dennis, very aware sina sang 4 o'clock habit kay kampanya ina no sang DOH kag mga BHW bala sa kada barangay nagakadtugid sa mga panimalay, no? Magatag abi sang gamay dira nga flyers o kung pagtulunan man nga kung paano ka makalikaw sa tawag nga dengue. But of course, Bobo Dennis, as time goes by, yara gid siya nga ginakalimtan na lang, no? Ang mga preventive measures. So ibalik ta no from time to time. Una-unta pagtinlo gid sa aton sa mga puluyan kag ini pagkalimtan ang mga advices nga nagikan sa aton sa mga eksperto, no, nga makabuli gid sa aton. So kabay pa sa syudad sa Bacolod nga ang kaso bala ni na madugangan sa bulan sang June kay
amo na ation sang pag-inula naman. So magadungan man ang pagnubo man bala sang nga tawag nga sa ato sa economic ta kay daan sa amo na nga binulang mo Dennis dagapigado kita luganan pagit sang nga tawag nga mga masakit just like ining dengue. Sakto na kay kabudlay bumbog sino mag kuan ka mo balatian aring 4S remind tabla bumbog agresion sa ato mga ang 4S amo ni tawag nga search and destroy mosquito breeding sites secure self-protection. Ang search nila sa mga ninlo parang inapugaran nila gina muaran nila sa mga lamok, magubatan na sila magdamo. Self-protection measures, tayo mo na magsuksok kita sa mga long sleeve, long pants, mga kaibanan, muna para maghapon lamok naton, di ta magamit sa mga tawag nga mosquito repellent, isa ka S, katatlong S, seek early consultation, kung may mga symptoms na nakita sa lawas mo, ikadto kagid sa inyo health center, para magpa-check up, ay kapat nga support fogging, spraying, sa mga hotspots areas, dra sa inyo sa mga lugar, amo ng apat ka S para maaway naton, ma-contaminate naton ning balatian naman nga dengue, bumbog Gracelyn. Yes, sakto ginawa Dennis napasunod kino ning 4S kag ang lamok po mo Dennis may pakpak. Patubo man kita pakpak di kita matinamad, no? Dapat mauna kita sa lamok nga nagadala sang dengue. Kabudlay bisan bisan tulot ng kaso na basta balatian ka kabudlay diya bumbog Gracelyn mo. Yes, kabudlay, no? Kag sa iban malabo mo Dennis kung nagahilanat ang membro sa pamilya di na pagpadugayon mga sobra bala sa 2 ka adlaw, no? Magkonsulta gidayon sa doktor kay wala kabalo infected na gali, no? Na-infect na gali mo sa mga bata dira or kung ikaw man Mama Dennis. So mati ang tabay pahayag ni punong barangay? Yes, so mati ang Dennis ang pahayag sa mga punong barangay sa ang barangay sa airport kay Capo City District at kay Captain Jerry Tingson sa barangay sa Pania. Siguro sa paglibot man, in fact, that's why gina-encourage ang pumuluyo nga magbalik sa ang purok habit nga magpaninlo kada hapon kay mayara sa una nang naggasigi matamat lapta ang dengue do nagsugod sa I think sang January, no? Asa ka nakalabot 14 ka cases diri sa Singkang. So nag-operation man ang DSW naton with the health and city health man pag sa mga kiti-kiti pero hindi gina madala kun ang barangay mala ang kinahanglan gid sa mga private nga mga balay dapat gid gina-encourage nga magpaninlo gid kada hapon sagwa sa balay ang barangay makabulig na pero regardless sa sulod kiti ang sagwa gani hindi man na makasulod sa balay pinakadelikado gid sa sulod balay nga mga lamok kay tiga-tinero daya. Okay, sa katurste nga mga ini anong mga pangidaron? Usually kalabanan mga kabataan gid kasi hindi nagamay gid mga may mga 10 years old, mga 12, may mga below 10, no? So that's why nag-meeting kami with the City Health kung ano mga rekomendasyon ang mga hilimuon naton kinahanglan ma-provide kami di sa mga balasahon, flyers, mga libot, ang mga pro-president i-aware namon liwat, no? Nga ma-encourage kita pumuluyo nga purok lakabit padiyunan ng purok lakabit nga pagparinlo sa mga balay natin nga personal nga para magwa gid ang mga like iula yung mga stagnant water kaya mo ginakalabanan ginatiniran mo damo mayara sa airport mayara man sa magsungay pero airport magsungay man so kinahanglan gid for example kinahanglan gid nga
og yun gid sa ang personal gid magkanya-kanya gid paninlo sa mga panimalay kit ang kalabanan ang mga sagna sagwa ti makita na kagmanan sa tanan pero sa sulod sa balay kumiara dagatiner nga mga tubi hindi na sa makita naton dira usually dira ginagawa nga buhi ang mga lamok kung ma-infect na sang isa ka dengue lamok da amo gina ang tunaan galapta pagkakagat na galapta gid. Okay. Ang kap sa 14 nga ini may ari diri sang casualty. Yes, may ara isa ka casualty. Last January na sabi mo. Oo, pinang pangidaron nito kap? Daw mga 12 years old. Bagay. Lalaki. Okay. 10 years old. Daw mo, 10 to 12 years old, oo. Tapi if we compare sa last data sa nangigan nga tuig, ano ang mas pinakamataas amo ni kung sang 2021? Mas taas pero sang nanligad nga tuig, pero mas taas ang nanligad nga tuig. And ano naman kamo sa bunggangi, naman kamo to prevent nga mas taas pa subong. Yes, oo. That's why may emergency meeting to yung subong with the tanagan mga president para mangkadtugid sila bulig sa DXW para bulig pagid nga inform dissemination sa mga kabalayan gid sa mga purpuro kay dira ginayagano ang way man klase subong way man tanan sa eskwelahan dira gid sa mga balay nila. Ako gid nagpangayo gid sa kooperasyon sa mga pumuloyo nga kung pwede makabuligay kita sa pagpaninlo ang 4 o'clock habit natin yung pagpaninlo kada hapon isigihon ta pag mga stagnant kid ng mga tubig natin da mga botelya da mga guma ipangula gid anay iti white ginapangayo base dira sa atin panimalay magaling ng lamok pag may maagat ang dengue subong hindi nangailanat lang kundi makamamatay gid. Yes. Kung maigo ka or bata mo isa nakadako nga kasakit man nga matabo kung maigo. So kung as much as possible to prevent ang paglaptas ng dengue, mabinuligay gid kita kay hindi kaya sa barangay kung hindi pag-operahan sang tumuluyo. So nag-ayo gid ko nga pagbuligay si para man sa aton tanan. Greslen? Yes, Mama Dennis. So, 14 ang kaso sang dengue sa Singkang Airport kag may isa kapatay. Yes, may isa kapatay, Mama Dennis, halin sang January, tubtub sa bulan sang Mayo sa barangay Singkang Airport sa dengue nga sakit. Stephanie, yaya pilang kaso? Mama Dennis, ang kaso 14 man. 14 man. Kag wala sila sang casualty. So, pamatian ta ang pahayag ni Barangay Captain Jerry Tingson. Ang barangay, sige man niya ang panungdom sa pumuluyo na magpanglimpyo sa palibot, no? Tapos, may ready man niya nga ito, fogging machine, may mga cases. May area, may tinggi. Yes. Kung ako malanang mahimuta, then may hatag kita nga mga powder bala yung ibutan sa mga sadang water pero na sa mga kapurukan which na siguro aga-aga ng kaso tas ang dinggi. So far kap sa 14 ngayon na may ara ka mo sang casualty so far wala man information pa sa barangay na may casualty. So wala. Okay. So far unlike sa una every now and then mega-request fogging. So far, may paman mega-request fogging sa... ginapanugdom ko lang tanan nga pumuluyo. No? Pagkaliyo mo natin ang panindaw sa atong palibot, i-avoid natin yung mga stagnant water sa atong mga palibot. No? Kinakalan ninyo sa prevention, ang hindi daw may mga tubig-tubig ito. May ari sa ating ginahatag na powder para sa kontra lambok. Yes. So, ready kita anytime kung may request mo fogging, may ara kita ready ng fogging machine. Para hindi na niya panabog, pamatay ginagani lamok. Mama Dennis, so nabatian ta ang pahayag sa duwa ka mga barangay kapitan sa duwa ka mga barangay dito sa syudad sa Bacolod na bahin sa
kaso sa dengue. So sa 61 ka mga barangay sunod sa Bacolod mo duha ka mga barangay nga may mataas nga kaso sa dengue from January as of this broadcast time. Yes, Ombo Dennis, kag nagasunod din sa ila ang mga dagko man nga mga barangay just like abi sa barangay Mansilingan kag barangay Granada may ara sa 10 kaso, ang Mandalagan may ara sang Siyam, ang barangay Sumaag kag barangay Elihis may ara sang 8, ang barangay Tangob may ara sang 7 ka mga kaso sa dengue, ang barangay Banago 5 ka kaso Bombo Dennis, kag barangay Panukoy may 4 ka mga kaso. So mga dagko nga mga barangay sa siyudad sa Bacolod ang may ara sang mga number of cases sa dengue nga nagatap Bombo Dennis. Kaya muna kailangan paninlo naman ta. Sugdan ta naman yung 4 o'clock habit na kay dito naman ma-contain ning pagdamo sa lamok nga carrier no sining dengue virus no. So na overpower na yan ni dengue si corona. Ampon na Bombo Dennis. No? Nakakabay pa, no? Nga, diri sa tayo sa Bacolod, Bombo Dennis. Hindi kita magpadako sang kaso. Ta kay kulang daan ang mga rooms, no? Sa hospital. Kita ko na, no? Kay, sige lang, mungkin na iya kung ano importante. Sa inyo ito, gamay lang sa Solusin Tomas, panilagan, no? Kag i-consulta dalon sa health center para mabalanta, no? Kasi mo kung doplo preo lang may dengue kag corona, number 1 may hilanat man, no? May palanakit man sa mga maskulo, no? Pulo preo lang gid basta virus kasi isang ilang mga symptoms bilaga pulo pareho lang Bombo. May mga pila kang mga symptoms kilaen pudo halos kadamaan sa mga symptoms angay-angay lang Bombo Gracelyn. So, yes, mo there is ang delikado dire. Mag-bleeding ka pala. Hindi mo nakabulton. Kay delikado gid kumanhan kasang dugo, no? Kag Bombo Dennis sa kaso din nato niya sa COVID naman si amo na no mag-experience man sang ngilanat pero subong do ka gamay lang sang kaso ta naring tutuka no ang dengue naman Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, amo na mga report nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Balita, pahayag sa duwa ka punong barangay sa Masyala sa Bacolod nga may mataas nga kaso sa dengue, barangay Singkang Airport kay barangay Estefania. Doon naman tayo kayo na pandemic sa COVID-19 no? Sa pandemya sa dengue sa Pilipinas, no, din sa Western Visayas sa Negros Oriental man to sadto nagapanguna ang may mataas nga kaso sa dengue sa bilog ng Western Visayas. Na kwenta to kay subong naton nga sinaton subong ato ig 2022 no kabalo ka sa record kag sa kwanabe sa sa monitoring ginimo sa Department of Health every 3 years na nagadugi ang kaso sa dengue sa kalibutan particularmente sa Pilipinas sabi 2019 2022 2018 tagalibla mo before sa pandemya to sa COVID-19 nagka-pandemya nagkita sa Pilipinas siya sa kwan sa coronavirus at yes 2019 ika 3 years mong expected subong nga tuig kung magsaka iba ng kaso sa dengue inalauman na every 3 years nagadako nagasaka ang kaso nagadamong kaso sa dengue sa Pilipinas like kapayag apon ni Dr. Arnold Tubibang ato Provincial Health Office at sa Negros Oriental malapit na lang nato malabot ang threshold sa kaso man sa dengue. Previous month, i-report na naton nga nakita na based sa data sa Department of Health, Western Visayas, nakita na to ang pagsaka sa kaso sa dengue sa Western Visayas, especialmente dili sa may probinsya sa Negros Oriental. So, sugdan ta naman kampanyahan ta naman niya ang 4S na ton, aton kampanya batok ya sa
lamok nga nagadala sang dengue virus. Ay mga kabataan, talungan ta naman, magpaninlo. Anong kita sa aton sa palibot, ilo sa palibot, sagwa sa aton puluyan, konti mismo sa sulod man sa aton mga panimalay. Mga nagkalabit, abla naton nga mga lago, mga biste, panghimusay na, pangpiura, butang sa laguan, hindi na pagsabit na, kaya mo na ginahapunan man, sa mga lamok, particularly mga dark color, nga mapanapton naton, hindi na pagisabit kung lago, piura kay butang sa laguan. Gani halay ito sa guwa sa inita para hindi maghapunan sa lamok nga posible carrier sang dengue virus. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalikansak na alas 5 sa ganyo platutunan Bombo Report First Edition. Maga pa nang balik makaligad lamang pala importante nga mga pahanumdom. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa Agad platutunan na Bombo Report sa first edition. 23 minutos na nga nakaligad stock na nga las 5 sa aga makibinan. Nakita na sa pila naton ka mga talakayan pagid na pila pagid ka mga lighter sides nato sining kuan na mga nagkanabo sa aton diri sa palibot. Ang ongoing black ron nga 31st SEA Games Southeast Asian Games sa Pilipinas sa Gipre napadayon gyapon nga ani sa mga gold nga bulawan. Take hapon ang aton sining gold medalist sa kuan man ligad to lang Olympic, Olympiada, si Heidelin Diaz take kahapon naka
ganit naman siya sa isa ka gold medal sa 55 kilograms women's weightlifting. As mentioned, bali ko kabi sa interview kay Monico Pontebella ang ati muning sang liga to sa kwan Olympic nga nagatuktok ti malipayon man si Hidilyn Diaz nga liwat naman ang katag sa sang dungog kagabugal para iya sa Pilipinas sining pagkuhain naman sa another gold medal sa SEA Games dito sa Hanoi, Vietnam kahapon sinato sa 55 women's 55 kilograms weightlifting. Deblado naman sa ligad ng Olympic, terrible man yung dungog yung ginatagya mo kahit nakadala mo siya sa gold medal man sa Olympic para sa Pilipinas dream ang Japon nga kuan patag sa iya sila nga kuan abilidad sa weightlifting. Mga kabinang dumati nakakadto na sa Dispea Negros nakadto sa Bacolod si Hidilyn Diaz matapos nga nagsikat sa grabe itong mga monetary incentives ginakuha ni kuan mo ni Hidilyn ito pag gold Olympic sa gold medal sa Olympic bilang ka milyon ka pesos may mga house and lot amo ni sa Hidilyn Diaz ang may problema nga man duman niya pagkuha sa gold medal sa Olympic isa ka petroleum company ang nag-offer siya lifetime to yung supply sa gasolina. Di may salakyan sa mo, di ba? May isa sa kitagaan mo sa salakyan. May lifetime pag siya nga free fuel. Sa isa to ka petroleum company. Sinano nga sinakaayos ng crudo gasolina. Wala na problema. Si Hidilyn Diaz siya kay magtugol sa nasambit to nga petroleum company ya. Libre to ya. Di part to sa iya sila nga kuwane mga insentibo sa Olympic. Kahapon sila iya naman niya gold medal sa 31st SEA Game. Siyempre guro kumo gold may ari naman ni incentive sa naton nga kuwane national government. Kaya maluwa sa ibang kadamo pa sa manaligan ngayon adlaw, damo pa sa mga Pinoy athletes sa gymnastics sa track and field si kuan bala to si Bihoy to interview ni Bumbuja sa ligad ako taga sa una sa gampang na siya sa mga palaro mo nang taigbato man sa Negros kag Bacolod mo sa Romanito High School isubong si Kwanto si Bihoy Bernalyn Bihoy kuti ka di gadon tebro tri Bumbujas terblema isa man to sa karon sa aton nga mga players at aton nga mga part sa aton sa Philippine contingent dito sa 31st SEA Games si Bihoy at ikuan sa runner so congratulations liwat sa kay Hidilyn Diaz sa liwat naman nga Bugal liwat naman nga Bulawan para iya sa pungsod Pilipinas may mga boxer kita may mga pole vaulter kita si Obiena mga kabinan nga nag-excel man dito sa SEA Games kay pila pa may mga swimmer makita nga nag-excel sa sining ongoing karon nga 31st Southeast Asian Games dito iya sa Hanoi, Vietnam. Saling ko sa lang aspeto sa pangabuhi ang Pinoy di man mabilan sa sports alin sa mga regional events tubtob sa mga international events Olympic hindi man madula ang alan sa Pilipinas bisan pa paano may 2-3 man ka mga gold medal nga ginapang bit-bit pole ako sa mga beauty pageant ay mga problema Pilipinas excel man ara man ng Pinoy manaya salitang Pinoy bisan di man ibutang malusot kinaya kon Diboy Nason si Senador Manny Pacman Pacquiao si Pabla
nagsikat man nga boksidor sa bilog nga kalibutan, no? Pilipino man. Kadamo kita, no? Sa liwata sa aton sini nga mga Philippine contingent makabilan sa SEA Games, no? To the first SEA Games sa Vietnam, no? Aragya po ng pagsuporta, no? Galing ko sa batayan tabla, no? Sa mga balita, no? Kulang-kulang gid ang suporta sa aton sini gobyerno sa aton sini mga player, no? Kasi may mga player pag nagka-problema durante sila training, nga daw ka kupos, no? Sang suporta ginatag sa gobyerno pro makaganit ka sing bulawan ng medalya kag sikat sa mga international sports event terrible man ang padayaw sa atong gobyerno mo. Ara lang gatinupa na mga kayuhan, no? Pro kon sa training plan sa balaan ta naman na. Sa una may mga atleta kita naga-training, mga sapatos, mga busuton, kulang sa vitamina, puti hilang mo yung Pinoy mo, no? Kung may gina-target kang objectives niya kag delikado ka, di mo nag-isa, nag-excel palang lapaw man ang abilidad niya sa Pilipino. Bagay, di ka tanaw mo, kagamay mo lang sa budget sa atong gobyerno sa sports program ta. Ay, daway ka may nakita bilang administrasyon naglabay nga daw ginatutukan gid sa terrible ang sports program sa puso Pilipinas, despite silang mga pagsikat sa pila ka mga Filipino athletes sa mga world sports events. Mga kaibigan, dapat amo niyo galing kay tis mandigan nga duha ka tuig, medyo nagkunol kita ang aton nga mga palarong pambansa, mga local sports events, way tugid matigayon bangod sang pandemya, no? May tani kon way to pandemya legal nga duha ka tuig dahil next year guro, basi ma-host ng Pia Negros ang kwani palarong pambansa galing iti suspend mo, ato na gani nga panaad sports and sports complex na to, no? Panaad nato na bla, ginayon na mo, gwapo na nasbong, Rabi Rice ng Ubal, ang grandstand, okay na, pinaka-milyon ng budget sa probinsya naton para tani preparasyon sa pag-host naton sa palarong pambansa. Apang tinabtan kita sa pandemya mo, importante preparado ng aton nga mga sports venue, sa anuman nga mga sports event, kahit ibalaan naman kung sa Western Visayas, ang mga atleta naton dahil sa Negros kag Bacolod, hindi ba niya mabitin excel man niya, mga athletes from Negros Oriental, gasnod na ang Iloilo sa aton paglabot sa national events, ang mga atleta from Negros Araman, nagabalbal na sila. Kaya ito kaya na sa Bombo Radio nilo kay Bombo Doni. Bombo Doni, good morning. Welcome, Gid. Good morning, Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis. Bombo Doni, Bombo Western Visayas, sa rin madalag ko namon nga mabalita sa Negros Oriental kag probinsya, konsulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, no? Ning ginabol mo tayo naman Bombo Doni din kaso sang dengue kay subong, no? Sa mention kapon sa amon din Provincial Health Office Dr. Ariel Tubimbang nga based sa record, no? Daw dali na lang gid malabot sa probinsya ang threshold, no? Sa kaso iya sang dengue, kaya nabalanta sa mga record sa Department of Health Western Visayas, ang Negros Occidental since January until today, ang Negros Occidental daw muna nagapanguna may mataas ang kaso sang dengue sa bilang Western Visayas. Dito sa sunod sa Bacolod, duwa namon diri ka mga barangay, Barangay Singkang Airport ka Barangay Estefania, ang nagapanguna man sa 61 ka mga barangay sunod sa Bacolod nagapanguna may mataas ang kaso sang dengue since sa bulan sang Enero. Ang Barangay Singkang Airport, Bombo Doni, Bombo Western Visayas, may 14 ka mga kaso. May isa na gani ka fatality sang bulan sang Enero sa 10 anyos nga lalaki. Santang Barangay Estefania namon, may another 14 man ka mga kaso. So, maning duwa namon, dari ka mga punong barangay sining mga barangay, nagpanawagan sa pumuluyo ang ati magkuha naman ta. No? Magsugod naman kita kano away sining dengue, ang 4 o'clock habit, kano naman ipatuman. Sining
ko after sing COVID-19, after ni coronavirus, dengue virus naman. Samtang daw nga paginamon din nga mabalita, but hindi naman katingalahan, Bombo Donay, Bombo Stream Visayas, ang Bombo Radio Bacolod, ginpasidungga naman bilang AM Station of the Year sa 21st Believe Award sa University of St. Lasal, Bacolod. Kahapon ay naging hatag nga pasidungog para sa Bombo Radio Bacolod kuha sa ato si station manager Bombo Divine Grace Coelho mo gini nagbaton sa award sa seremonya kahapon. Sabagay hindi naman ni katingalahan kay sa mga nagligad nga matinuwig before pa sa pandemya sa Believe Award sa University of St. Lasal ang Bombo Radio Bacolod na ginapasidunggan bilang most listened AM station sa Bacolod, Negros Occidental. Take hapon niya, award ka nagkuha sa Bombo Radio Bacolod. AM Station of the Year. Nagtaas pa ang level sang award nga nabaton sa Bombo Radio Bacolod. Tayo si, why naman si Ibana? Sino pa lang number 1 nga ginapamatian nga radyo Dres Bacolod Negros. Of course, Bombo Radio Bacolod. Nagpasalamat gid ang kami Dres Bombo Radio Bacolod just ning amon nga nabaton nga award from University of St. Lasal Bacolod sa ila si 21st Believe Award. Di believe ka na Bombo Done, Bombo Western Visayas. Asos Believe gid Bombo Dennis, kagti congratulations sa inyo sa Bombo Radio Bacolod sa siring pagkilala. Of course, hindi lang ya kamodra sa Bacolod ang bugalon. Siyempre, kami diri sa Iloilo ang Rojas kag Kalibo bugalon man sini. Ang achievement yun dra, tinaw kasubong achievement taman namo na diri sa bahay niya karon sang Bombo Radio family Bombo Dennis. I-check na naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome kag good morning Kalibo. Naman ka good morning Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ang mga mangunguma diri sa Aklan nalipay naman tungod nga nakatalana na gidman nga mabato nila ang ila 3,000 fuel subsidy base man sa pagpahayag ni Sir James Earl Ugates tagapamaba sang Department of Agriculture o DA Region 6 nga ang mga nasambitan nga beneficiary pwede na nga magbuol sang ilang nga subsidiya. Samtang dugang nga balita diri man sa amon, temporaryo man nga ginkustodiya sang lokal nga gobyerno sang Kalibo pinaagi man sa Municipal Social Welfare and Development Office o kon MSWDO ang duha ka mga individual nga may diferensya sa paminsaron. Maayo man nga tikang kay madugay na nga problema diri sa banwa sang Kalibo ang ini nga mga nagakinilalhit nga mga may diferensya sa paminsaron kag ang iban diri sa ila nagatugagid sang perwisyo sa publiko. Samtang para man sa amon nga duga nga balita diri sa probinsya sang Aklan, ginpahayag man sang amon nga Aklan Police Provincial Office o kon APPO nga ang mga media personnel diri sa amon kinahanglan gid anay nga magpaidalom sa nagkalain-lain nga validation antes nga pasugtan nga makahupot sang armas. Kay ginakabalak-an man nga base ang iban gamiton agod nga magpasiga-siga kag hindi ang orihinal nga katuyuan nga makahatag sa ila sang proteksyon. Amo lang ini so far ang amon nga nagapanguna diri nga balita sa banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Itsak naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Doni, kay Bombo Dennis, dira sa Bacolod, kay Bombo April, dira sa Kalibo, sa mga balita, manamon diri sa Rojas City, kag probinsya sang Capiz, kapareho dito sa may panitan, pahanumdom naman, kag pandaman naman diri sang LGU, sang dao, ang ining mga
pamilya nga ti naga-star bala nga ti nakabig yara sa danger zone kay man ang ilas rin nga balay yara sa higad sang suba. Kaya sa tion nga magdalo man tubig o maginulan ti kinanglan nila nga maghalini kay man kadelikado ang ilas rin nga sitwasyon. Samtang nagapadayon pasubong ang investigasyon kagway pagisang matumod rin nga suspitsado ang amon sa ring nga tapas PNP kung sinugid bala ang ining nagluthang patay sa kay Eva Galagates ang barangay Apero Banwas ang tapas nga samtang nagadigamo to sa ilas ring nga palanya punon na may nabatian na lang nga lupo kag tinakita na lang nga dugo na kag patay gid ining nasambitan nga ginang hindi pa gid rin matumod kun ano gid ang madalom nga motibo sang pagpatay sinisaya. Padayon man subong nga ginapangita sa Quiapo no sa may Banwas ang Mambusaw ang ining manog ice cream nga tigula nga ginapatihan nahulog sa suba kag nalumos ika-2 3 na kadlaw subong ang pagpangita siya sa amon sa ring team diri pero sa subong wala pagid makita. Samtang ginatugyan na diri sang amon sa ring administrador bala sang Roa City Integrated Transport Terminal ang sa city government ang reklamo sang pila ka mga kauturan namo diri sa terminal bangod sang madamo nga mga ido. No, di ka timo kakita terminal nga damo-damo sang mga layaw nga ido ngati kung magsala-sala ka lang kag matapakan mo sila nga nagapawayway basi kagat ka pa ni. Amo ina ang concern sa pila namon nga mga pumuluyo nga ari diri sa Mayroa City Integrated Transport Terminal. Samtang sa payag man diri sa amon sang Comelec ngati kun pamangkuton sila ya sa bahin sang Comelec mas nagapabor sila nga kun mahimo ipadayon ang SK kag barangay election kay man na preparado naman niya ang Comelec mo kag ti sa sunod idayon man nagyapon gani nga man nga ipaiway pagid kun pwede malang ti dayuno na lang sa bulan sang Disyembre kay nagligat to nga 2020 na paiway man kag ang mga sa part sa mga SK chairman gani subong di ba hindi naman na mga hubin pa ti edad na kinanglan na nga islan no sa nga bag-o nga mga barangay official. Amo na mga balita namo dire balik dira sa imo Bombo Doni. Madamo gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo sa nagligad sini nga mga inadlaw daw sunod-sunod diri ang mga insidente sang kinawatay sa amon sini nga syudad kag probinsya. Recently may mga ara sa mga 24/7 ibala nga mga stores nga sulod sang makawat, may ara man sang hold up, may mga gasolinahan man sinidri nga gin pang ransak pero isa sa mga nagkakuha karon sa atensyon diri sa amon kaya diri sa may Banwas ang Oton Iloilo kadwa na ni kabeses nga may ara sang ginaransak dira ang gasolinahan no kag may ara sang kwan sini may common sa mga insidente nga ini kaya ang una sini nga insidente nagligad patung nga mga binulan ang volt sang gasolinahan ni ginadala pati ang volt na kuha may sulod to nga kapin 500,000 pesos. And ang ining latest nga incident sa nagligal ang sining adlaw ginransak yapon ang gasolinahan kag dalag yapon pati volt. Ang volt may unod nga more or less 200,000 pesos siring namon diri may pattern ano ni the same lang ni mga makawat ang nagatake dra pero daw ay pagidya makilala sa amon sining nga mga kapulisan. Balganit namon diri abilidaran nga mga klase kawatani kay sa iba niya magpangawat ginawasak lang ang volt kwarta lang ginadala ariya ila pati volt dalasa sini namon grabe nga abilidad sa mga kawatan di pero ambot kun ang amon niya diri nga mga kapulisan anong ila sini nga abilidad sa pagpugong sa pag-investigate sa pagdakop sang kung sino man ang mga ara sa likod sini sa dugang panamon diri nga mga balita ginabi-abi man diri sa mga barangay officials sang ining pagpasar bala sang Republic Act number 11768 o kunining SK Governance Reforms and Compensation Law nga this time ti kun sadto mga SK chairman lang nagabaton sang honorarium sa ila sini nga barangay ang mga SK kagawad subong pati SK treasurer kag SK secretary makabato naman sang honorarium nga ti ang i-allocate sina dra nga pondo para sa ila ang 25% sang ilaya sining kabilogan sining SK fund nga corporation sa isa sini ka tuig
Tina-interview namon diri ngamon sining pilaman ka mga barangay officials ang nagalaom sila nga ti maka-inspire pa ini dugang sa mga pamatan-on bala naton nga mag serbisyo pagid sa bahin niya karon sang SK Council kay ti well compensated na sila kag daw mangin professional organization naman ini sila karon kay ti kung anong setup sang barangay council daw amo naman ang mangin setup sang SK Council kay ma-appoint naman sila sang secretary, ma-appoint naman sila sang treasurer. Ti kung ang barangay may barangay secretary, may barangay treasurer, sila may may SK secretary naman kag may SK treasurer. Pero matuod na Bombo Ron, Bombo Radio Rojas ining issue bala sa karon sa propose nga pag-postpone sang sining barangay elections nga supposedly by December 2022 na pero ginabati-bati diri kon ma-postpone basi 2024 naman ini matigayon or ini magani sa 2025 naman kay man ang pundo kuno nga gamiton sa barangay and SK elections gamito na lang sa COVID-19 response sa Bombo Dennis, sa Bombo Radio Bacolod. Ti kung masuspende na ti pabor sa mga sitting nagapungko karon ng mga barangay official Galing kay ti Dokolawig naman na Bombo Done, Bombo Visayas, Dokolawig naman sang pungko karon sa aton nga mga barangay official. Ti okay lang niya Bombo Done, Bombo Visayas kung na nagapungko dira nga set of barangay officials na masintabla nga working kag worth serving yung mga barangay official kay ti okay lang sa pumuluyo. Pero kung nagapungko din ang mga barangay official, wala man, langloy man, ay sos, maduga nga paniguniya sa mga pumuluyo kung extend pa kiti. Ang ila sining term of office sa Bombo Done. Kung isipon tabala, Bombo Radio Bacolod and Bombo Radio Rojas, sa mga barangay officials, sa mga barangay officials, especially ang nag-assume sa ila sining first term sang 2010, may tag-tatlo ini sila katuig kag tag-tatlo sila ka maximum nga terms nga makapungko, so 9 years sa kuntani. Pero ang mga na-elect sang 2010 nga nag-assume sa ila sining first term at nagpare-elect sang 2013, nagdaog second term nila and ang mga nagpapili sang 2018 sining barangay and SK elections nga inagani postponed na or late na ina nga date kay ang original sa to nga schedule nga dapat 2016 to nga election ang why man to madayon, no? So ini sila ang kuntani maga-end na subong 2022 ang ila sining nga term kay ti third and last term na nila ini. Pero kung ma-postpone pagid ang election, matabo pa yabi sa 2024 or basi 2025 pa, kung matigayon gid man, grabe maga 12, 13, 14 anyos iya silang nagapungko na karon as mga barangay officials. Sobra pa sila sa mga two-termer nga mga senador. Nga tag-anom lang gani sini katuig ang or tag 12 lang gani sini katuig ang ila sinadra nga pagapungko kung nakumpleto nilang ila sining duwa sini ka mga full terms kay tag anom-anom ka tuig 12 years lang mga barangay officials tayo nga nagpungko since 2010 and na-re-elect karon sa ila sining third and last term kung tagaan swerte maka-14 15 anyos iya sila as kapitan Bomboron Rojas. Ati amo gid Chamba gini nila, ti ambal tama tong ambal ni Bombo Dennis to, ti ining mga barangay official nga wala man niya hinimuan kag luyag na sang ila nga mga pumuluyo nga islan. May term pa gani kagapon tawag ng mga pumuluyo, kaukaw ay makin mo nga kalawig na sang ila sa nga pagpungko, no? Gani dapat kung lang tawon hindi na ni dapat i-suspend o kon ipaiway subong nga tuig, no? Kagidayon na lang. Kay mangkoton mo gurong tawo kung may aragin man matuod sa nga luyag nga hindi lang pagidayon kalabanan masabat sinang nga nagapungko nga mga barangay official pero pamangkoton mo mga tawo ti luyag na nila sang madayon ng barangay eleksyon daw nahuya lang sila akoon nga ang ginarason nila para hindi pagipatayon kay bangod nano
dako gid ang ilaging gasto sining mga kongresista ngati siyempre sila sa ila mag-agi ni no magapapasar sila sang layisin ni dakong ilaging gasto sang nagligad lang ni nga Mayo 9 nga eleksyon kag pag kon madayon ang eleksyon sa Disyembre magastuhan naman sila bumudon eh. Actually siling sang iban pagidiri nga mga barangay officials nga naistorya man namon kung sila lang pasugtan dayuno na lang ang eleksyon sa December 2022. Kay man sila mismo na kapoy na nga magapungko ng mga barangay officials sa kalawig na nila sa pwesto makan mo since 2010 ang iba niya sini sa ila ang mga last termer subong ti malapaw iya sila 13 anyo sa serbisyo ti grabe na nga serbisyo ning ila sini kuno nga nahimo gusto na nila sini magapahuway ti kon may eleksyon tani manaog na ni sila sa pwesto mananom lang ni sila kamote ti kon may extend pagid dugang pagid nila sini nga kalbaryo especially sa mga matamad ni nga mga barangay officials nato no Bombo April, Bombo Kalibo. Kagidra Bombo Doni kay man may ara man tuod no nga may mga hinimuan, may ara man waay gid hinimuan sa ila nga pagpungko. Kag syempre Bombo Doni dapat gid man nga mapadayon na no, madayon na ni kay man another budget pero ang problema why man sang another project nga gina-initiate ang mga barangay officials Bombo Doni? Ang problema sinisang iban kay ti may ara kuno sang election fatigue, may campaign fatigue. Why pa sila naka-recover sang stress, sang depression, sang fatigue, sang campaign period para sa May 9, 2022 elections. Sisiling nila subong mangampanya naman kami. Now nasawa na kami sang kampanya hanay. Muna ngati pa huway lang anay, paiway lang anay, sunod naman galing kampanya hanay, sunod nga tuig Bombo Dennis sa Bacolod. Iba niya ko sa rason naman na yung paiway pero kung Negros sa Bacolod damo na tayo pupuli gusto ng isla namo ng mga punong barangay nila ho. Kay iban to naglalawig-lawig sos pila na kanyos-anyos sinagpungko. Daway man mihuras barangay, daway managi, daway proyekto, daw gaugtas pagani mga pumuluyo sila mga barangay official. Pero kung ako ni dapat daynon tigba na, biskan kapoy naman or why budget? Why arap na gulo kasi preparahan na sa national government aton kumalik preparado naman gani. Galing kay ti daw may pila ka mga politikos babaw niya daw gapaganot pa. Hindi talaga magbarangay eleksyon na. Para nga amon nga mga tao sa barangay padayon nga mga pungko bumudone. Kagi sa pati why na sila sang budget nga ipapanaog pa sa ila sini nga mga lideres sa barangay. Hubas-hubas kid sila sang May 9, 2022 sining eleksyon mo. By the way, ang observation nyo dara sa bahin sang Bacolod nga nagataas matamat saka ang mga kaso sang dengue. Tidri sa amon namuman sa may syudad kaga probinsya sang Iloilo, may araman sang pagsaka diri sang kaso sang balatian sining dengue kag ginalauman nga magasaka pag ini, especially subong ti rainy season na kita. Tigulula na kita ti kuan naman ni ang mangin focus naman dapat ni sang aton sini nga mga local government unit kag sang Department of Health aside matuod sa COVID-19 ti ang pamahog naman sang dengue pumboron na Rojas. Ati amo gina ang halungan naman naton subongo nga tingulan na Bombo Doni kag ti syempre bala naman naton ang mga balatian nga dala sa ning rainy season Bombo Radio Lilo. Magluwas sa dengue, tiban pagid sini nga mga waterborne diseases kapareho sabi isang leptospirosis. Kag isa pati kundi kun tigululan kun kaysa sako man sulay-sulay ta and then mainitan na nagasiburo kita, nagatrangkaso, nagaubo, nagasipon, no? Ti mga symptoms man ni mga common ni nila nga mga symptoms sang COVID-19. Tikon symptomatic kaya nga daan subong ang SOP is mapa-swab ka mo. Hindi ayhan kagaamo naman ni ang sempo karon nga mag-amatamat naman spike ang kaso sang COVID-19 Bombo April Kalibo. Bombo Doni kay ti ang iban no syempre ga-worry gid kay basi mag-worry sila syempre dengue season no damo na naman cases ang dengue
mapacheck sa tani sila kung basi positive o kung negative sa dengue ay COVID positive gali, Bombo Donnie. Amo na gani ingati dapat maghalong gid ang aton sini nga mga kauturan man subong, aton sini nga mga kabombo, hindi lang maghalong sa dengue, hindi lang maghalong sa COVID-19 kay anyway daw halos kalabanan diri sa aton. Fully vaccinated naman sang COVID vaccine, hindi naman sang severe yang infection nga matugas ni sa aton kung ma-infect man kita sang COVID. Why gani to nagkala-infect ang mga kauturanta nga dinubuga ito sa mga campaign rallies nga panamudamo sa mga supporters. Subong pangati tapos na eleksyon ang kalabanan sa aton mga fully vaccinated naman. Ang likawan niya naton diri amo nga kung mag-symptomatic ka or mag-batsag ka sa mga symptoms ng COVID-19 kag magpaswab ka kag tabuan nga mag-positive ka, ang inconvenience bala nga matugal sinasay mo kiti siyempre makwarantin ka, makwarantin ang imo sini nga pamilya, istorbo imo sini nga trabaho, problema gid. Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis. At mo gina no ang gihadlokan nga magpositive ka kay ti isolated bilog mga pamilya. Teka bay pa, singganit din singamon pilag ka mga listeners nga ti nadula na COVID, dengue virus naman ang mabulos sa Bombo Donnie. Mas seryoso pa ang dengue nga kung mapabayan, way nga daan niya sang bakuna bala sa dengue, ang COVID ya subong. Way niya nakulbaan ang tao nga tapikan sang COVID kay ti fully vaccinated na mo. Ang nakulbaan lang niya sang tao nga kung matapikan sa sang COVID, mapositive siya, ti ma-undergo siya sang quarantine, dako nga inconvenience sa iya kag para iya sa ila sini nga pamilya. Pero kung siling nga COVID per se nga infeksyon sa lawas, so ay niya nahadlok ang tawo. Mas makahaladlok ang dengue kag ti amo na dapat karon ang pukusa naman kag punduhan naman sa ngato niya sini nga gobyerno. Hindi ko na siguro mabalik dra sa inyo, Bombo Radio.